pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ng Coronavirus Disease 2019 o Aksyon! Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, 7 minutos na nagaligad sa takna nga alas 6. Detalya na sang mga balita lokal. Dead on the spot ang isa ka barangay kagawad matapos ginlutang malas 5:35 sang aga kahapon Hunyo 17 dire sa may Brosi Street, Barangay 4, siyudad sa San Carlos. Ang kagawad nga napatayang kilala kay Novo de Ocampo, isa ka negosyante. Sunod kay Police Major Mark Junco, ang hepe sa San Carlos City PNP, naghahana na kung tani nga magsakay ang kagawad siya sa lakyan kaupo ning asawa kag anak nga lalaki sang ginluthang sang riding in tandem suspects. Suno sa mga nakasaksi sang insidente, nagdalagan pa ang kagawad pasulod sa building nga ginapatukod apang ginlagas sa mga suspek samtang ginaluthang. Sang natumba na si De Ocampo, liwat pa ini nga ginluthang sa isa sa mga suspek nga gintunaan sa iyas ni kamatayon. Nakuha sa lugar sa insidente ang 5 kabasiyos ang kalibre 45 armas luthang nga among ginapatihan gingamit sa mga suspek sa mga krimen. Padayon man ang investigasyon sa kapulisan angot sa motibo sang insidente.
Patay man ang 37 anyos nga lalaki matapos ginluthang agas ang Hunyo 17 sa sitio Pagbatangan, Barangay Bagunbon, Syudad sang San Carlos. Ang biktima ginkilala kay Bermil Maantos, residente sang nasambit nga lugar. Sa inisyal nga pagpangusisa ni San Carlos City PNP Chief of Police Major Mark Hunco, samtang nagalawig sang karabaw ang biktima, hinali na lang ginluthang sang wala pa makilala nga persona. Ang biktima nakaangkon sang pila sa ulo nga mong gintunaan sang iya sini nga kamatayon. Dead on arrival man sa Lorenzo Psycho District Hospital si Emilio Mayang Jr., 32 anyos, matapos ginluthang sa sulod siya puluyan sa Sitio Bulat, Barangay Salong, Syudad sang Kabangalan, sa itong Hunyo 16 ang gabi. Sa inisyal nga pagpangusisa ni Kabangalan Police Investigator Staff Sergeant Efren Gaspilio Jr. sa Iloy sang biktima, las 10:45 sang gabi, samtang nagkakatulog si Mayang sa puluyan, gulpin na lang ginpalapitan sang wala makilala nga suspitsado kag ginluthang. Giningagaw padala sa ospital si Mayang, apang gindeklarar patay matapos nakaangkon sang maluba nga pilas sa iya sini nga tiyan. May persons of interest na ang Police Station Number 4 sa natabo nga pagpatay sa Belgian national nga si Carl Nolan, 76 anyos, nga pumuluyo sang Villa Angela Subdivision, Barangay Villamonte, Syudad sang Bacolod. Sunod Police Station 4 Commander Major Charles Hever, may kaanggid sa mga nagliligad nila nga ginembestigahan ang pamaagi sang pagpangawat. Una diri ginsulod sa mga sospetsadong balay ni Nolans, apang nabugtawan ang biktima, rason nga ila ini nga ginluthang. Nadala sa mga sospetsadong bag sang biktima nga may unod nga kwarta kag mga alahas. Ginausisa pa ni Hever ang impormasyon nga Ipogon Robbery Group ang nagsulod sa balay sang biktima. Hindi magnubo sa 4 ka persona nagsulod sa pulian sang mga Nolans kag nagluthang sini sa iya. Luwas naman sa katalagman ng asawa sang biktima matapos nakalumpat sa bintana gikan sa ikaduha nga panalgan sang balay. Na-recover sang kapulisan ang basiyo sang M16 Armalite rifle kalibre 45 nga bala kag 9mm pistol. Wala lang kita nagtutok sa isa ka mga possible mga suspect atong nang ginakuan ang kanang mga posibilidad na magsulod sa atong impormasyon o atong na gina-validate ka ginatutukan. For the meantime, amoy mga pagka-persons of interest ang atong ginatutukan. Si Police Major Charles Hever. Nagpagawa naman sa advisory ang PNP Civil Security Group kag nagamando sa tanan nga mga private detective agency, government guard units kag company guards nga likawan ang pagkuha sa mga lisensya sa mga drivers nga nagasulod sa mga subdivisions kag pribado nga mga villages. Sa interview sa Aksyon Radio kay Police Colonel Clarence Casiwen, ang Regional Chief sa Civil Security Unit 6, nakabaton sa madamong reklamo ang ilahensya angot sa pagkuha sa mga lisensya sa tiyon nga magapasulod ang mga sa mga subdivisions, condominiums kay iban pa nga mga pribado nga lugar. Ginklaro man sining ang Land Transportation Office gid lamang ang may kinamatarong nga magkuha sa mga lisensya kag indi ang mga security guards base man sa pagsulundan sa Republic Act 4136 o kun ang Traffic Code of the Philippines. Arestado naman ang ginaligar drug pusher matapos naaktuhan sang pulis nga nagabaligya sang ginasuspetson Cebu sa itong Hunyo 16 sa Talabaan, Barangay Zone 1, Syudad sang Cadiz. Ang suspect ang ginarestong ginkilala kay Ryan Rosco, 20 anyos, kag nagapuyo sa among lugar. Sunod kay Cadiz City Chief of Police Lieutenant Colonel Robert Mansueto, si Rosco ang ginakabing nga street-level individual kag naktuhan nga nagabaligya sang ginasuspetson Cebu sa isa ka police pusher buyer. Na-recover sa arestado ang anong ka plastic sa sachet sa ginasuspetsuan Cebu kag naglapas o kon nga may dangerous drug board value nga 10,000 ka pesos. Si Rosco nagapagatuban sang kaso nga paglapas sa Section 5 kag Section 11 sang RA 9165 o kon pagbaligya kag paghupot sang illegal nga droga. Nadugangan sang 3 ka bagong COVID-19 positive ang Negros Occidental kahapon nga adlaw Hunyo 17. Sa datos ng Department of Health Western Visayas, ini amo na ang ika-25, 26 kag 27 nga kaso sa probinsya. Ang patient number 25 ang isa ka 30 anyos nga locally stranded individual halin sa Bohol kag pumuluyo sang Banwa sang Hinubaan. Ang patient number 26 naman ang nagaedad sang 24 anyos nga LSI halin man sa Cebu kag residente sang siyudad sa Escalante. Ini silang yara karon sa quarantine facilities ang local government unit. Samtang ang patient number 27, isa ka 19 anyos nga babae, LSI halin sa Cebu, taga Banwa sang Kawayan kay naka-quarantine sa Ibi Magalona Provincial Healing Center.
Nakagawa naman sa Provincial Healing Center sa Ibi Magalona ang Talisaynon repatriated OFW nga COVID-19 positive nagligad nga Mayo. Ini ginanunsyo ni Mayor Neil Lizares III. Sunod kay Lizares, fully recovered na ang mga pasyente matapos mag-negatibo ang duha ka mga test. Ginpasalamatan sa alkalde ang mga nagbulig pangamuyo para sa pag-ayos sa nasambit nga pasyente. Panugyan ni Lizares sa mga Talisaynon nga mangin vigilante sa gihapon kag sundo ng mga protocols ng gobyerno kag interagency task force. Sa record sa Talisay City Health Office as of 8 a.m. June 17, ang syudad ang may isa ka COVID-19 suspected case, isa ka confirmed kag wala sang probable. Ginaprubahan unanimous sa sangguniang panlunsod sa Bacolod ang resolusyon nga nagapalambot sa pagpagigunong sa kalisod sang pamilya ni sa nagtaliwan nga si Eduardo Danding Cojanco Jr. Sunod kay Councilor Dindo Ramos, nag-author sa mga resolusyon. Si Cojanco ang madamo sang kontribusyon ilabi na sa syudad sang Bacolod kag Negros Occidental. Duwa man ni Ramos, si Cojanco ang isa sa mga nagsuporta sa sports development sang pungsod sa patag sang basketball kag nagdala ini sang multi-million investment sa Bacolod. Suno pa sa konsehal, madamo sang nabuligan si Cojanco ilabi na sa paghatag sang trabaho paagi sa iya mga investment sa probinsya. Wala gidalantaw ni Ramos ang political party sining ang National People's Coalition o Nationalist People's Coalition sa din si Cojanco ang founder sa pagpasa sa resolusyon kundi sa nabulig sila sa Bacolod kag Negros Occidental paagi sa iya nga mga investment. No, dalita na no kay we were informed nga pass away na siya kag damo mo kontribusyon ni Ambassador Cojanco nga sa Negros Occidental kag sa siyudad sa Bacolod. So nakita naton nga may basihan man nga mag-express kita sa aton condolences na sa mga bereaved families ng aton nga former ambassador. Ang kabahin sa pahayag ni Councilor Dindo Ramos. Sa katapusan nga balita lokal, isa naman si Congressman Greg Gasataya sa nagpalabot man sang pagpakig-unong sa pamilya Cojanco kasunod sang pagtaliwan sang negosyante kag political kingmaker Eduardo Cojanco Jr. Si Cojanco nga founder sang National People's Coalition ug NPC ang napatay sa edad nga 85 mates ang gabi bangod sa masakit. Sunod kay Gasataya, Bacolod District Chairperson sang NPC, madamo ang nag-contribute ni Cojanco sa ekonomiya sang Pilipinas, madamo sa nabuligan kag nahatagan sang trabaho kag sa aspeto man sang politika. Suno pa sa kongresista, ang mga ginbilin nga memories kag legasiya ni Cojanco ang panigurado nga hindi malipatan. Sa press statement, ginpahayag ni Mayor Evilio Leonardia nga si Cojanco ang isa ka natural leader kag icon nga naghimo sang major kag lasting impact sa pagsangyod sang punsod. Sunod sa alkalde si Cojanco ang isa ka major kag dominant figure kasunod nga iya ginbago ang physical kag political landscape sang probinsya. As district chairperson sa Nationalist People's Coalition, kita talaga upod kit sa kalisod ng pamilya ni Ambassador Danding Cojanco. We all know he has contributed a lot sa aton nga nasyon in terms of sa economy. Si Congressman Greg Gasataya. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:17. Kag Naman nga paglikaw sa mga respiratory diseases, especially subong at tingula na, likawan nato ini mga ubo, sipon, trangkaso,
kay base matudahan ka pang may COVID-19 ka. Amo na ang inarekomendar natin sa inyo ning Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule kag Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea ang Agapas yung banwa, mabugnaw na hangin, nagadapya na. Ikaw na ang ginapamatian namon, ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran, ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bakolon nun kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sansan anong ang kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Padayon
COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:26, detalya na sang mga balita nasyonal. Ginmando ni Ombudsman Samuel Martires ang motu proprio investigation bato kay Health Secretary Francisco Duque III kag iman pang health officials may angot sa madamong issue sang COVID-19 response ang Department of Health. Suno kay Martires, iya ginmando ang pagtukod sang 2 pa ka investigation team nga mag-isa agud imbestigahan ang irregularidad kag anomalya nga ginhimo sang DOH officials kag employees kalakip na ang tiglikom sang ahensya. Ang investigation team ginmanduan nga magpasaka kung kinahanglan sang kaso kriminal kag administratibo batok sa opisyal kon empleyado nga magbalibad sa pagkooperar sa investigasyon. Ginarespeto naman sang Malacanang ang motu proprio investigation sang Office of the Ombudsman bato kay Health Secretary Duque III kag iban pang health officials. Sunod kay Presidential Spokesman Harry Roque, isa ka independent body ang Ombudsman, rason nga pabayan sang Malacanang ang proseso sang investigasyon. Ang investigasyon kay Duque kag sa iban pang health officials ang may kangtanan sa issues ng COVID-19 response sang Department of Health. Nagalaom naman si Senator Panfilo Lacson nga ang motu proprio investigation sang Ombudsman bato kay Health Secretary Francisco Duque kay iban pang health officials angot sa issue may kangtanan sang COVID-19 response sang Department of Health ang mangin madilagon kag mapasabat ang tanan nga imbolbado sa issue. Nagalaom ang senador nga hindi magresulta pareho sang natabo sa agricultural smuggling case nga ginpasaka niya bato kay Aray Bureau of Customs Commissioner Nicanor Feldon angot sa ginaligar pag-release sang smuggled nga bugas. Nagligad nga bulan sang Abril, si Lacson isa sa mga senador nga nanawagan sang resignation ni Duque angot sa ginalagar failure of leadership. Mag-comply naman ang Department of Health sa mando sang Office of the Ombudsman nga nag-umpisa sa investigasyon angot sa mga opisyal sang ahensya lakip na si Health Secretary Francisco Duque III angot sa ilang mga tikang bangod sa COVID-19 crisis. Sa statement sang ahensya, ginpayag sang DOH nga handa sila magkooperar sa autoridad para masiguro nga mayara sang transparency sa tion sang investigasyon. Sunod sa DOH, transparent ang ila sa ahensya sa COVID-19 response lakip na ang procurement transaction kag ang paghatag sa
sang benepisyo sa mga healthcare workers. Sunod sa ahensya, ila na nahatag ang tseke sa pamilya sang 32 ka healthcare workers nga napatay bangod sa COVID-19 kag 19 ka iban pa nga severely ill bangod sa virus. Ginakilala sang ahensya ang NBI nga mong ginmanduan ni Presidente Rodrigo Duterte nga mag-imbestigar sa pagbakal sang PPE, machines, testing kits sang DBM. Ginpanawagan ni House Deputy Majority Leader Bernadette Herrera sa Department of Health nga aktuhan ng problema sa backlogs sa accurate nga kadamuon sa mga kumpirmado nga kaso sang COVID-19. Suno kay Herrera, madamo nga test ang mga testing centers nga wala pa makumpirmar sa DOH, rason nga hindi pa maklaim sa ahensya nga nag-flatten ang curve o kung nagnubo na ang kaso sa COVID-19 tungod dako nga problema sa gyapon ng backlog sa validation sa mga COVID-19 cases. Nabalaka ang mamalida nga posible nga mas mataas pang matuod nga kadamuon sa kumpirmado nga kaso kung ikumparar sa ginpagawa sa ahensya. Giladuso ni Herrera nga dapat mayara sang timely assessment kag validation of data agud epektibo nga mapun-an ang gap sa tunga sa mga kumpirmado nga kaso kag mga nagpositibo sa mga testing centers. Ginpahayag naman sa Department of Health nga temprano pa para kung magpalayag nga ang pagnubo sa kaso sang dengue subong nga tuig ang indikasyon nga nagbalik na ang pagsalig sa mga ginikanan sa vaccine kasunod sang kontrobersiya sa Devaxia vaccine sa adtong tuig 2017. Sunod kay DOH Undersecretary Maria Rosario Vergere, hindi dapat maghimo sang assumptions sa nasambit nga issue tungod mayara sang mga factor nga dapat hatagan konsiderasyon. Base sa records ng DOH, ang numero sa kaso ng dengue sa Pilipinas nagpanahog na si 50,169 gikan Enero tubtub Mayo tuig 2020 o kon 46% nga mas nubo sa 92,808 ka kaso nga na-record sa pareho nga period nagligad nga tuig. Una dirigin pahag ni Dr. Norilyn Evangelista, Director ng National Dengue Prevention and Control Programs ng DOH, nga ang pagnubo sang kaso indikasyon nga nagsaka ang health awareness ng publiko, ilabi pa nga mayara sang COVID-19 pandemic. Ginaapilar naman sang League of Provinces of the Philippines kay Presidente Rodrigo Duterte nga ilakip ang mga barangay kapitan kag kagawad bilang beneficiaryo sang Social Amelioration Program. Suno kay LPP President Marinduque Governor Presbytero Velasco Jr., anasambit nga opisyal ang kwalipikado sa idalom sang bagong memorandum sang Department of Social Welfare and Development. Apang gitpay ni Velasco nga hindi ama ini kalakip sa 5 ka milyon nga ginakabig nga waitlisted kag left out beneficiaries. Dungan pa ni Velasco, ginasaad sa memorandum nga ang government personnel ang mahimo magabaton sa cash assistance sa idalom sa programa kung nakabaton na mainis ang allowance nga mas manubo sa maximum amount sang subsidy sa ilang nga trabaho. Ginapaimbestigahan ni House Speaker Alan Peter Cayetano kag iban pa nga leader sang Kamara ang delay sa pagpanagtag sang unang nga tranche sa Social Amelioration Program sang DSWD. Base sa House Resolution number 973 nga ginfile ni Cayetano, luyag niya nga magpatigayon sa investigasyon ang manubo nga panalgan sang Kongreso agud ma-review kag ma-assess ang delay sa distribusyon sang SAP sa idalom sang Bayanihan to Heal as One Act. Tuyo sa resolusyon nga magkapangita sang pamaagi agud mapadasig ang pagpanagtag sang ayuda sang gobyerno sa mga Pinoy nga apektado sang COVID-19 pandemic. Partikular nga usisaon sang Kamara ang malawig kag komplikado nga proseso sa pagpanagtag sang SAP benefits sa diin nasaad ang 3 ka pamaagi kon steps, 5 ka approval nga agyan kag tubtub 3 ka semana nga completion antes makuha ang ayuda. Sunod kay Cayetano, ginasuportahan sang Kamara ang mga ahensya sa pagpatuman sa mga programa may kangtanan sa pagsabat sa pandemya apang kinahanglan nga may mapasabat man sa kapaslawan kag mahuyang nga distribusyon sang cash assistance sa mga pigado. Aksyon Radio Philippines Standard Time, last size 32. Kag Inyong ipamatiyan aton mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Standby na sa Aksyon Report, second portion, upod Aksyon, Fred Salanga.
Balik kita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod gapon sa inyo News Team. Aksyon Eden Aboso. Kag Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita.